kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyaga naman sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw magabutlak las 6:10 karon nga aga, magatunod naman las 5:45 karon sa hapon. Ang temperatura yara naman sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Naaresto naman ang duha ka mga bakulod noon matapos nagbaligya sa illegal nga droga sa Circumferential Road, Purok 3, Barangay 1, siyudad sang Kabankalan, pasada los 2 kaina sang kagahon Enero 15 o kung kahapon sang kagahon Enero 15. Ang mga naaresto mo sanday Richard Olarte alias Agi, 41 anyos ang Purok San Roque, Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod, kag Jerry de la Cruz, 57 anyos ang Purok Lison, Barangay 1, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Gerald Muya, Sanday Olarte kag De La Cruz ang nagpangayaw sa siyudad sang Kabankalan para magbaligya sa illegal nga droga sa adlaw mismo sang Sinulog Festival. Na-recover kay Olarte kag De La Cruz ang siyam ka transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Ginabulwanta 40 gramos ang kabugaton nga may standard drug price nga 272,000 pesos. Sanday Olarte kag De La Cruz ang nahunong karon sa custodial facility sa Kabankalan City Component Police Station, samtang ginaligar shabu ang ginpaidalom na sa laboratory examination sa NOCPO. Nakumpiskar naman ang masobra 10,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa isa ka barbero sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Ginkilala na dagpan nga si Celso Alvarez Jr., 43 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Nagkuha kaya Alvarez ang 8 ka sachet sa ginasuspetson shabu, may kabugaton nga 16 gramos kag nagabalor sang 108,800 pesos. Si Alvarez ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 8. Nagpatigayo naman sa inspeksyon kag profiling ang PDEA 6 Seaport Interdiction Unit Negros Occidental sang kahapon sang hapon sa Ceres North Bus Terminal sa Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Sunod kay PDEA Agent Dalisay, tuyo sang sini nga inisyatibo nga ma-detect kama-track down ang mga pasahero nga posible nagdala sa illegal nga droga nga magapadulong sa norte nga bahin sa probinsya paagi sa ila o kung sa pagtanaw sa ilas ni pisikal nga pamatasan. Ginpahayag man ni Dalisay nga nagpatigayon man sang kaang sining aktibidad ang PDEA sa Ceres South Bus Terminal sa Barangay 33 gamit ang ila K9 detection dogs kadungan sa selebrasyon sang Sinulog Festival sa siyudad sang Kabankalan. Ginpahatag man ni Dalisay nga ang profiling sa mga pasahero na base ni sa intelligence report nagikan sa mga kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ginpasiguro naman sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry handa sila sa liwat nga pagdonar sang gasoline assistance sa pamunuan sang BCPO sa tiyon nga hingyon gid man ang ilang bulig. Sudo kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, hindi man nila luyag nga pangunahan ang plano kag prioridad sang BCPO Director angot sa mga motorsiklo nga damlag lang gindonar sa syudad apang kun ining paggagamiton gid man para sa police visibility kag pagpatrolya, handa sila maghatag sang liwat nga suporta. Dugang pa ni Carbon base sa programa nga ila ginhimo sadto pod sa mga una nga director sa BCPO, mayara sa programa kag plano nga ginapresentar ang kapulisan sa ila grupo bilang basihan sa ila patigayunon nga performance o kon trabaho. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, dalag ko ang nabaton nga premyo sang 8 ka barangay nga nakigbahin sa Tribal Dance Competition sa ika-47 nga sinulog sa Kabankalan Festival. Sunod kay SB Joestar Bandoho, Committee Chair sa Tribal Dance Competition, nakabaton sang 120,000 pesos nga cash kag 2 ka milyon ka pesos nga balor sang proyekto ang barangay nga ginkilala bilang champion. 100,000 pesos naman kag 1.5 milyones pesos nga balor sang proyekto ang first runner-up. 80,000 pesos nga cash kag 1 ka milyon ka pesos nga balor sang proyekto sa second runner-up kag sa 50,000 pesos nga cash kag 750,000 pesos nga balor sa proyekto para naman sa third runner-up. Duga pa nagpauli man sang tag 30,000 pesos nga cash ang 4 ka mga tribo para sa consolation prizes kag may 300,000 pesos nga balor sa proyekto para man sa ila barangay.
Pahayag ni Bandoho, madugangan man ang ila premyo bangod sa mga special awards kaangay sang Best in Street Dancing nga makabaton sang dugang nga 20 mil pesos nga cash, Best in Choreography, Best in Costume Design para sa designer kag Best in Tribal Banner Special Award para sa designer ang makabaton sang 10 mil pesos. Ginpasalamatan ni Bandoho ang mga barangay nga nakigbahin sa sinang kompetisyon. Samtang ginpasiguro ang matumalanaw nga mas maayo o na ginahan daw nga nangin mas maayo ang performances bangod man sang malawig nga preparasyon. Liwat nagdaog sa Tribal Dance Competition sa 47th sinulog sa Kabangkalan 2023 ang Barangay Kamingawan. First runner-up naman ang Barangay Tapi, second runner-up ang Barangay Binikwil, kag third runner-up naman ang Barangay 6. Nakuha man sa Barangay Kamingawan ang Best in Costume, Best in Choreography, kag Best in Street Dancing. Tatlo naman ka barangay ang nagdaog sa Best in Music, kag nagpanguna diri ang Barangay Tapi. Ikaduha ang Barangay Kamingawan, kag ikatatlo ang Barangay Binikwil. Para sa Special Awards, Barangay Kamingawan man ang nagdaog sa Best in Tribal Banner, kag Best in Tribal Queen, samtang Best Designer ang gikan naman sa Barangay 6. Ginpasalamatan naman ni Jung Kwan Kim, isa ka professor sa Korea, nga isa siya sa ginimbitar bilang judge sa Tribal Dance Competition sa ika-47 nga sinulog sa Kabangkalan Festival. Suno kay Kim, ikaduha na niya ini nga balik sa syudad sa Kabangkalan para magtambong sa Sinulog Festival. Apang karon ginpili niya siya bilang isa sa mga judges. Duha pa ni Kim, makapila ka beses naman siya nakabalik sa Pilipinas, bangod na namian siya sa kultura kag kapestahan sa mga Pilipino. Ginalauman siya ang full performance o kung nakita siya ang full performance, mga grupo agad na naghatag ini sang dugang kasadya sa mga pumuluyo. Sa dugang pa nga balita lokal, personal nga ginpadulungan ni Mayor Renato Gustilo ang Zone 8 Upper Katiklan Eco Translink Highway sa Barangay Rizal, Siyudad sa San Carlos nga luntarahan sang landslide tinalikdan nga semana. Iniagon may baluan ang sitwasyon kag mapasiguro nga ginpatigayon ang madasig nga clearing operations. Ginmando sa alkalde ang pagpahamtang sa salakyan kag personnel sa City Disaster Risk Reduction and Management Office para magbulig pasakay sa mga na-stranded nga pasahero. Ang clearing operations ginpatigayon sa City Engineering Department kag Department of Public Works and Highways. May gintanyagman nga libre sakay ang CDRMO transport team sa mga travelers nga nagapadulong sa syudad sa San Carlos. Magluwas sa landslides, may rock slides man nga natabo sa among lugar bangod sa pila ka adlaw nga pag-ulan tugas ang low pressure area kag shear line. Ginkumpirma naman sa pamilya ni Jim Carl Macaya, isa ini sa mga biktima nga nabungguan patay sa fuel tanker sa Banga Core. Sa Barangay Takuling, hindi sila magpasaka sang kaso batok sa driver. Ginklaro sa mahimata sang biktima nga mayara na inisyal nga reglohanay ang pamilya kag ang driver. Suno kay Police Captain Dax Santillan, Station Commander sa Bacolod City Police Station 6 nga nag-execute na sang affidavit of the desistance ang himata sang biktima. Kanaghatag man sang bulig pinansyal ang driver. Palayag pa ni Santillan nga bangon sini gin-release na ang ining driver. Sa katapusan nga balita lokal, ginkumpirmar ni ka JB Regalado, spokesperson sa Leonardo Panaligan Command, New People's Army Central Negros Guerrilla Front, nga sila nagpatay kay Roselito Balasabas matapos ginlutang tubtub mapatay sa adtong Enero 14 sang gabi sa sitio Banbandos, Barangay Guba, Banuwas ang Valle Hermoso, Negros Oriental. Suno kay ka JB Regalado, si Balasabas isa ka barangay kagawad sa Barangay Guba kag ginaligar masupog nga intel assets sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kag ginsilutan sang NPA sa desisyon sang Revolusyonaryong Korte sang Pumuluyo. Ginaligar man ni Regalado nga si Balasabas sa responsable sa pagpamahog, pag-red tag sa mga pumuluyo sa lugar. Nakuha kay Balasabas na isa ka submachine gun nga may 3 ka magazine kag mga bala. Ginatag man sang Leonardo Panaligan Command nga hindi tanan nga barangay kagawad ang intel asset sa militar ang target sang NPA kundi ang may kaangay lamang kontra sa pumuluyo kag kontra revolusyon nga gawi ni barangay kagawad Balasabas. Lubusigit nagapanginbulahan sa unit sang NPA sa pagpatuman sang silot kamatayon kay barangay kagawad Roselito Balasabas samdig sa desisyon sang Revolusyonaryong Korte sang Pumuluyo sadtong Enero 14, 2023 alas 6 ang gabi sa sitio Banbandos, Barangay Guba, Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang kabayan sa pagpahayag ni ka JB Regalado.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Pagsunod sa original nga schedule sang deadlines ang SIM card registration, ginapilar sang mga mamalita. Samtang 88 milyon pesos nga ayuda para sa manalitan sa pag-ulan kapag baha, napanagtag na. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo. Good morning mga ka-Aksyon and good morning Aksyon Eden. Good morning, Action Boy! Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Kag happy Monday. Yes, Balik happy na tayo Monday. ng panit pa man. Oo bala. Tutuod bala. Oo, gani. Itas na to January 15. Daway ko na iya ka baluaw. Wala kayo gabasa mo. Ba. Sige Anyway, amo ti nakakuan mo. Anyway, wala ka mangyapo sa Monday. May uniform. Ang biyara ko na ya. Meron ka na. Abi ko, Ang hindi isa to ya nadula ang mo. nagligad pag ito. Nadula to yan. Sige. Good morning na sa aton nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag dira sa aga pa ha, Ana Sinoro. Good morning sa imo. Stella Maricelis Chatico. Good morning man. Dennis Richard Tiboroma. Kay Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning man sa imo dira. Kay Melchor Melos. Kay Chay Indring da, maing aga. Ha? Rene Paguntalan. Watching live from Candoni, Inday Blaza, kag Pelikula Calzado Sosa. Perfect. Sa Singkang. Christian Ekis. Ginapamilyang Ekis kag Belnas Lopez kag inablos niya si Philip. Happy birthday! Inablos ni Christian nga si Philip. Happy birthday to you. Sa pamilya Paguntalan kang magbato man sang Candoni, good morning. Mark Francis Bayabay kag Miss Jinky Di Alagdon, good morning. Yes. Good morning man, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Doc Matt Mayo. Here we are watching NFL Minnesota Vikings kuno versus New York Giant. Also na to sa ila yan, no? Football? Oo, yes. Hello to his buddy, Boy kuno. Boy! Kaya, ang nag-appear di wala sa akon, si Ma'am Luisa Melos na.
Ari na to di kay Leds Bagyos Atanasio. Lads Baguio sa Tanasio, sa La Trinidad Benguet, uy. Katugnaw daguro subong sa Baguio. Ay may aga kay Nanay Wala kag kay Tatay Rudy Baguios sa Barangay Kamalubalo, Hinigaran. More power, thank you so much. Miss Lalaine Grace Ibarra, Ma'am Early Vega, good morning man. Kag si Ating, klase ka na Ting. Morning Ting. Kay Teresita Quinto, good morning man. Billy Albay, ara man. Wilfredo Lopez, good morning. Tamiyo niya lang ko no, mga nagapangape. Si Cap Naldo Luxin sang Sikatuna. Isabela. Guro. Joseph Pacifico, good morning man. Dira sa may San Enrique, greet nilang Villalba kag Lopez family. Si Neri Jane Agsam, mag-agaman sa Kabugwasan Mansilingan. Si Teresa Linakayaw Mare, good morning sa inyo doon ni Pare Gilbert. Ano? Yes. Good morning man kay Rodel Hilyada. Halin kay Leia Mangaw. Celestino Hinoraga, watching from Petron, Lacson, Magsaysay. Kag si Mary Ann Dioso. Sa Manila ni saya naga-monitor. No? Good morning dira sa imo. Yes, siling ni ating may klase na kila. Very good. Kita na naman sila sa iyang The One. Yes. Shwano. Homa Lumena, mag-agaman dira sa imo sa Gardenville Subdivision, of course, no? Yes. Kag sa aton dira nga nagapangapi sa mga kapihan, ha? Mag-aga lang sa inyo dira. Kung diin man ina nga kapihan, no? Especially kay Chona? Kagawad. Upod sila ni Kap Vito, gapangape sa kapihan ni Chona, upod sa ila grupo. Ay, kalard! Abi mo, Kagawad Swerte nga memorize so sa greetings ni Kagawad in Bomba. Oy, kagapon, kakanto ka to sa may kabog. Wala, kay ano to man? May Miss Universe kabog, sila yung lechon mo. Ha? Miss Universe kabog. Grabe ba? Hindi kay malukaw na budlay yung isa magkanto mo na lang daw kadamo sa tao blang isa ka budlay sa mga slakyan mo, hindi ka ma-park, hindi ka ma-budlayan ko. Pero why big may nangahagad sa akon mo? Why man mga nag-iimbita? Di ba ginagad ka to ni sino to ka nagagad si Kasi mo? kagawad ulay? Oo. Balahon? Gali wala ba sa ka-remind mo, no? Why siya nag-remind? Dapat i-remind mo ka na. Kaya na balita special to gani, ano gani, basta hindi ka pag-invite. Hindi mo Hindi ganto. magadto. Gina-apply tanan nimo. Budlay na iya nga, why ka gina-invite, makakadto ko mo yan. Daw. Yes. Karon ga kaong ka lang da kung natulog ka na isang masakit. Yan. Gani, dumadun. Hindi ka mabusog, wala. Talaka. Pero invite ko na ni Kagawad. Pero Ulay. paano, Bayan, action boy, makadto ka sa party, may dala kaya pagkaon, tapos dito ka lang yung makaon niya, be. Okay lang pero na. enjoy ka lang yun, pista mo. Okay lang na. Oo, okay lang na. Okay Tapos magbuli mo ng putsos ka lang damo, parang kabawi ka. Dala yung putos. Stand by na sa mga balita lokal. Changes halin sa monthly menstruation. Ako si Jane. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar.
Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila. Show Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 22, detalya na sang mga balita nasyonal. Nag-apilar ang mga mamalida sa Department of Information and Communication Technology nga sundon ang original nga schedule sa deadline sa SIM card registration. Sunod kay House Ways and Means Committee Chair kag Albay Representative Joey Salceda, dapat tun-an sang DTC akong DITC ang bagong hintalana nga deadline nga Abril 23. Ang ini nga deadline ang mas temprano sa original nga Hunyo 27. Pahayag pa ni Salceda, pinasahi para sa ilahensya sang gobyerno nga maghimo sang panibagong schedule nga mas temprano sa sagintalana sang layi. Ginakabig man sang kongresista nga premature ang plano sang GICT bangon nga wala pa matumod sang gobyerno ang kada sigon sa registration sang mga Pinoy. Sa idalom sang SIM card registration law, may gintalana nga 180 kadlaw nga registration period para sa SIM card sumugod Disyembre 27 kag dapat nga magtakop sa Abril 26 tuig 2023. Nagdagat na sa 27 ang kadamuon sa mga napatay bangod sa mabasko nga pag-ulan sa pusod Pilipinas humalin Enero 2, 2023. Sa records ni National Disaster Risk Reduction Management Council, ang mga napatay ang gikan sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Sac-Sargen, kag Barm. Samtang 11 naman ang pilason kag 3 padayon pa ginapangita bangod sa low pressure area, shear line kag amihan. Sa kabilugan, masobra sa 100,000 ka mga individual o kon masobra 151,000 ka mga pamilya ang apektado sa pag-ulan kag masobra 112,000 ang yara pa sa mga evacuation centers. Naglambot sa masobra 170 milyones pesos ang kahalitan sa infrastruktura ang gintugas sa pag-ulan kag 250 milyones masobra sa agrikultura bangod sa wala untat nga pag-ulan sa Pilipinas halin sang Enero 2. 1,281 ka mapuluyan ang totally damaged kag 39 ka mga dalanon ang hindi malabayan bangod sa pagkatibhag sang duta. Samtang may 13 pa kamataytay ang naguba kag hindi maagyan bangod sang wala untat nga pag-ulan dala sang LPA, Shoreline kag amihan. Kapin 88 kung naglambot na sa 88 milyones pesos nga ayuda ang ginahatag sa gobyerno nasyonal sa mga biktima sa pag-ulan kag pagbaha sa Visayas kag Mindanao. Kalakip sa mga ayuda ang ginahatag nga mga pagkaon, kwarta kag iban pang nga gamit. Suno kay Undersecretary Edu Punay of sang Department of Social Welfare and Development, 1.8 million ka mga individual ang apektado sa pagbaha sa Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula kag Northern Mindanao. Sa monitoring naman sa DSWD, may 1.2 billion pesos na stockpile kag quick response nga pondo pa nga handa para sa tion sang kalamidad. Ginapanawagan ni Senator Grace Poe ang pagpatigaan sa separadong investigasyon may angot sa nagluntad nga shutdown sa Philippine airspace. Suno kay Poe, dapat magdesignar ang karon nga administrasyon sa isa ka investigating body agud usisaon kag hibaluon ang ginalinan sang cancellation, diversion kapag delay sang 282 ka may biyahe sa tuong Enero 1. Pahayag ni Poe, dapat hindi kalakip sa investigating body si Director General Manuel Antonio Tamayo sa Civil Aviation Authority of the Philippines agud masiguro nga hindi maapektuhan ang investigasyon. Paatag naman sang senadora, dako nga pagsalig kay Transportation Secretary Jaime Bautista kanaglaom siya nga magtukod diri sang grupo nga mausisa sa aberya sa transportation sector. Posible magapangatubang sang disciplinary sanctions ang napulo ka crew members ng Philippine Airlines matapos nga nadagpan nga nagadala sang wala gindeklarar nga prutas kag utan gikan sa Riyadh kag Dubai. Sunod sa Bureau of Plant Industry, ang mga crew ang nagdala sang Bombay, lemons kag strawberries sang Enero 10. Ginpatag sa BPI kinahanglan nga makapresenta sang import permit kag phytosanitary permit kung magdala sang agricultural items sa pungsod. Wala na makapakita sa dokumento ang mga crew kag ginpahayag sang airline company nga ila na imbestigahan ang insidente kag nagapakig-angot na sila sa customs sa sining nga issue.
Samtang ginamonitor karon sa Department of Health ang duha ka mga Omicron subvariants ng COVID-19. Suno kay Director Alethea de Guzman sa DOH Epidemiology Bureau, ang duha ka mga Omicron sublineages amo ang BA.2.75 kag BQ.1.1. Sa report sa otoridad, mas madasig ang paglaton sa COVID-19 sa bago nga variants. Ini man ang kalabanan nga rason sa likod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Nagbiyahe na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Davos, Switzerland para magtambong sa World Economic Forum kahapon Domingo. Kaupod sa presidente si First Lady Liza Araneta Marcos kag ang economic team sang administrasyon. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni Marcos nga paagi sa pagtambong sa 5 kadlaw nga aktibidad, magasapol ini sa iban nga government kag business leaders kag pasangkaron pa ang partnership upod sa ila. Sunod kay Marcos, ipalambot man sini sa forum ang mga economic gains ang pungsod sa katapusan nga bahin sang tuig 2022. Magapakita man si Marcos sa partner sa forum nga makabulig sa administrasyon sa pagtukod sang mas madamo nga infrastruktura kag masiguro ang food kag energy security. Ini pagbalik sang in-person forum humalin Enero 16 tubtob 20, 2023 matapos ang duha ka tuig nga pandemya. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Standby na sa Action Report second portion. Upod Action Fred Salanga. Balikan naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action!